komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Action Radio Philippine Standard Time, 1:33. Ang oras ginadulong sa inyo sang
Mayong hapon naman sa ating mga palangga nga mga tagpalamati. Welcome sa ating pagpangalagad karon nga hapon sa palitin tunal This is My Life. Sabado ng edisyon. Agosto 29, tuig 2020. Diba, tawa? Katapusan nga Sabado sa bulan sang Agosto. Kag-ari man kita sa tiong sang pagpulupangway sa atong tagsa ka mga puluyan, upod sa atong mga kabataan. Tungod man sining aton ginapangatubang sa karon nga time out, no movement, di ba? Weekend mo, di ba? Weekend, time out. Pagpahuway naton nga makabulig man sa aton kag sa aton ginapangatubang nga problema sa karon, ang pandemic nga COVID-19. So go lang kita. Kag syempre kamusta anay? Kita Wilma. Na naman, doon sa Baduaw. Sa Badugi din, ha? Nakapanyaga na. Ha? Kamusta lang dira sa inyo, tana? At sa atin man mga, anong ginakurisong sa may tura sa nga mga senior citizen kay sa nga mga kabataan? Dali lang na, na? Dali lang ining wala hulagay, wala guwaay, wala lagaway, anay subong. Relax lang kamo dira. Kasi, kung nagapamati kamo sa mga balita, nagasunod ka mo sa mga updates na itong dari sa Action Radio. Patanawon ka karon kung ano naman ang ipagwa nga advisory sa aton alcalde dito sa Dagbanwas and Bacolod. Kung bala after 2 days is in mass testing, padayon o kung hindi. Ulap kita. Kung ano pagid ang mga restrictions na ipatuman o kung buhin-buhinan ang ginapatuman sa aton. Gani, relax lang. Mayo ganyara ka mo dira. Banding-banding dugang. Sa katalaka, balatawi kasapoy, balari sulod balay, ramuhin na sila. Na. Pero, okay lang na, na. Jutay lang kay kung hindi tayo ni paghungdon, kag hindi ginaton pag-aksyonan, padayon, hindi kita nga magpanghayhay ka, magkumod-kumod, pangakid pa. Sa mga nag-cooperar, sa ginapatigayon, sa ginapatigayon tub-tub-subong diri sa Siyudad San Bacolod nga mass testing, maayog yan, na? Ang inyo kooperasyon pinahanglanin yan. Was another 2 days, Domingo, kag Lunes, Agosto 30, kag 31, sa probinsya naman sa Negros Occidental. So, bantayan naton ang dalagan sinitanan kay ti ang tanan nagakalangkag, nagakabalaka sa resulta kag sa nagakatabo sa nagapadayon man nga ginapatuman sa itong mga lokal nga opisyal sang gobyerno na tungod sining ginapangatubang naton nga problemang pandemic sa COVID-19. Okay, at ito no, so kita naman padayon man kita nga suporta sa ila ginapahimo sa aton. Padayon man kita nga mag-augyon kag mag-isa paagi man sa pagtuman sa mga health protocol, siyempre, Tita Wilma, sa mga hindi dapat nato nga himuon, magsunod man kita. Kag kung ano ang ara dira sa inyo nga daw, sobra gini sa aton nga salukan, i-share ninyo dira sa guwasang inyo balay, sa iba nato nga mga kauturan, nga ara dira, nga nagakinahanglan man sa pagkaon, ang kinahanglan naton inasubong. Kung meron dito nga pagpatigayon sa lockdown, ang pagpambitanay, ang paglapitay sa itong mga kadupad balay na himo naton, sususiling nga tion, bisan sa gamay nga bagay. Bisan ang inyo lang dangaging luto. Napanigitlon ko dahil mo gusto kikaon. Bisan sa inyo dira ginluto, halimbawa, ano ko mo saging, o kung kamutikyo ka mo, di ba? Paambitanay. Ang pagpaambitanay, ano gani, palatandaan sang pagkabalaka, pagpalangga. So, hindi natin inapag-idingot. Dako gitayong epekto sa COVID-19 nga ini sa tanan-tanan. Wala exemption. Tanan kita. Nagaantos sa karon. Kag, tawing mga merkado, di ba do tatlo ni siya sa Domingo, ni patigayon, naging pagin, ay balo sa aton nga every Sunday, no?
Tatlo ka Domingo, lockdown ang tatlo ka dalagko ng mga merkado sa siyudad ng Bacolod. Si buwas katapusan supposedly, hibaluon man na nato ng updates karon, bantayan man natin sa pilan natin sa mga public affairs program. Kung bala, padayon nga sirado ang dalagko ng mga merkado, ang Libertad Public Market, Burgos, kaga sa Central Market, o kung bukas sila. Sige lang titawe adjutay pangapag-antos ating iba nagapanghay-hay dira mula sa inang kun ang ila lulutuon kag kalanon nakadepende sa adlaw-adlaw nila nga kita amo ginang masakit, di ba? Masakit kag makaluluoy gid na. Okay na Tita Wilma, pero sa gamay lang nga update sang aton sini COVID-19 ang aton Department of Health sa karon abi ninyo, ginatanaw nila ining report na tungod sa internal organs, bala? Butingon, epekto sa COVID-19 sa internal organs. Kay ara ginatanaw na sa kansang aton ahensi sa ikayong lawas ining report nga nagakaguba kuno na nagakahalitan ang internal organs sang mga nakasurvive sa COVID-19. Amo inangin pahayag ang ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Nasunod sa iya, luwas sa sakit sa ulo. Kag ang pagbatyag mo nga daw ginakapoy ikaw permi. Wala ina sa mabakod na scientific evidence nga may malawig nga epekto ang virus sa imo lawas. Daw pareho sunod sa iya balasang lain iya nga theory angot sa virus nga ginatun-an pa sa mga eksperto ang amo nga mga ideya, amo nga mga pagpagduha-duha suspect kumbaga kay kinahanglan or nagakinahanglan sang maigid nga validation antes iya kumpirmahon. Sa mga survivors ng COVID-19 sa Pilipinas, ang maigid sa gihapon nga ginamonitor sa DOH para ma-confirm kung bala nagakatabo o ginabatsyan nila ang amo ng mga theory nila na nagaka-apektuhan ang internal organs. Yeah? Ang comment sa DOH matapos na ginpahayag sa World Health Organization at ang WHO, Emergency Director Mike Ryan, nga basi maka-apekto ang amo iya nga masakit sa organs no? Pero kambal man niya nagdamay lang ina nga data, no? Magdamay ina nga data ang ila ginauyatan. Kaya kalakip mo sa mga data, amo ang pagtuon sa mga hospitals dito ya sa Germany, nga pila sa mga naka-survive, nakaangkon pang may mga pagbago sa ila heart, na may mga mabatsigan sa ila heart. Amo na nga ginapaidalom sila sa MRI scan. Ina mga makita na kasi tingsaran nyo ba ng mga bulong dapat no? Sa ito sa mga kausuran. Kag gamay lang na update sa COVID-19 sa mga confirmed cases. Sa nahabali natin din sa siyudad ng Bacolod, may ara kahapon na nagdugang 93 gid iya. Napaambo ko na ba 93 gid iya. So subong pila na Tito Wilma, 983 na ang confirmed cases sa Bacolod. Siyempre sa probinsya sa Negros Occidental ay nagdugang kahapon, just si 8 ay nag-positive. So, ang confirmed cases sa probinsya sa Negros Occidental, sobra na 1,000, 1,072 o kung 1,072 na. Muna, amo nang problemahan yan ang ason sa mga opisyal sa gobyerno. Ina man ang rason kung nga anang ngayo sila bulig sa national naton nga gobyerno. Ang sa bilog ng kalibutan sa Wilma na gani, ora naman ay lapit na 25 milyones ang confirmed cases. Kaya nga nakasiling si Tita We nga lapit na 25 milyones kay subong 24 million kung 24 milyones 908,975.
Siya ay napatay sila ng 841,331. Nagka-recover 17,292,404. Considering sa itong sa Pilipinas, sa kabugusan, sila natawe, 71,745 ang active cases. Active na iya, ha? Pero ang total naton, kay nadugangan sa bago nga mga confirmed cases kahapon na 3,999, naglabot na sa 209,554, or sorry, 209,544. Ang kabay pa nga hindi, wala magdastig ang pagsaka. Bawa nga ako mga anak dito. Nagayusong sa idalong. Anyway, thank you, Ken. Okay na, Tito Wilma. Kaya pag ko da i-share sa inyo, magluwasin ng COVID-19. Ang kaso naman sang polio, dali sa aton sa Pilipinas, kaya nagasaka naman ho. Dugay talupangdo naman ang aton health agency. Kaya nagtaas, 25, sa 25 ang kaso sa polio dito sa Pilipinas, humalinsang ma-monitor ang katapusan ng pagwa sinisapong sa September 2019. Ang hambal naman ni DOH Immunization Program Manager, Dr. Wilda Silva, ang 25 kakaso nga na-monitor sa Hunyo 3 karon nga tuig lang. Just to say sa mga pasyente, ang may permanente gidya nga disability nan amo na ina siya. So ang nabili naman nga siya, wala pa disability pero nahibaluan niya nagaangko na sang polyvirus sa ila sinilawan. Si ang mga pasyente nagaedad halin isa tubtob siyam katuig. Ang una naman nga pasyente nga nakitaan sang polyvirus sang Setyembre 2019 last year, ha? Ang halin sa Lanao del Sur. Iya matapos nga pila katawa 19 years, no? After 19 years nga nangyan polio-free ang Pilipinas. Gani para nga mapatigdatuan ang liwat na naman nga paglaptas ng polio ang hambal ni Silva nga ila subong ginapabaskog an immunization program immunization campaign sa aton sa ni gobyerno. Abudlay kay tema kung magpukuan na sa polio virus, nagagagmay ang mga batiis, no? Kalabanan, kabataan, din nagaka-apektuhan. Di ba? Oo, mga anak. Sa entertainment, gamay lang yan sa mga fans ng Scooby-Doo, nagalantaw wala Scooby-Doo. Abi ninyo, ang creators ng cartoon na Scooby-Doo, nagtaliwan. Napatay siya at the age of 87. Sikilalagi niya, mga parents subong, isang gagmay sa among time na Scooby-Doo, aray, mga fan na kaniya sa Scooby-Doo, di ba? Pero ang cause niya sinipagkapatay, natural cause lang asa, sang American writer kag animator nga si Drew Ruby. Sambal sang iya apo nga si Benjamin Ruby sa pihak sang edad, no, sang iya sining lolo. Wala inagauntat si Joe Ruby sa pagsulat. Year 1969, sang mag-umpisa ang series sang Scooby-Doo, damo na sa mga reboot kag mga live action movies. Diba? Yes, kabalugid ta. Nagakalingaw man kamo sini anay sang Scooby-Doo. Okay, 1:51 Action Radio Philippine Standard Time. Ang ato nanay matahom nga lelentunon nga galingaw sa inyo sa sininya hapon.
Okay, from the Carpenters, there's the kind of hush. Pa rin sa mga fans ng The Carpenters, pa rin na sa inyo tanang specially man sa itong sa mga young at heart. Ngayon go po sa itong sa sininga hapon. Okay lang na iya Tita Wilma, di ba? Padagi din na sa inyo. Kag, syempre, sa malabutan man sa itong pagpangalagad sa sininga hapon, especially sa mga nag-upod sa ilang mga radyo. Ara, kita nag-upod na sa 684 kHz sa inyo mga radyo. Kag, syempre, sa mga nag-upod naman sa itong Facebook Live, as long as may FB account ikaw, open mo lang na. Pagkatapos, search mo lang ang among sa Facebook page, Action Radio Bacolod. Ara dira, may mga videos, i-click mo lang ang live, danay kita, tugtugtak sa alas 3 iya karon nga hapon. Kag magluwas pag isina Tita Wilma, araman dira nga itong sa mga labas ka mga press ka nga mga balita sa itong sa Facebook page. Ang kabugusan sa itong mga balita, sa bugos man nga adlaw, makitaan man ninyo sa itong sa website. Pwede lang ka mo maka-login sa www.actionradiobacolod.com.ph kag pwede pa kita maka-updan na ito asa diin. Ara sa YouTube. Pwede kita maka-updan na search mo lang Action Radio Bacolod. Okay? Yes, Tita Wilma. Alauna 50 States Action Radio Philippine Standard Time. Sa inyo man anay pagkinanglan dira sa mga tahong kag-press ka nga bulak. Tapos sing. Whatever your laundry needs. Manamyo ani kita sa aktor na mga upo dira, mga upo dira. Ang gaupod sa atin sa Facebook Live, mayong hapon, hi and hello lang dira, ano? Ara si Ma'am Elizabeth Malek Gamala gaupod sa atin on air. Yes, Ma'am, good PM. Ma'am Will, paamo na bala. Okay, good afternoon. Please greet lang. Dali lang kay Ara pa siya. Mabalikan ko lang na. Kay Christian Roa, good afternoon. Mayong hapon lang Action Wilma. Good PM to please greet happy listening Makiling family, Porcel family, Kagalon family. Thanks good to keep safe and God bless. Happy 118th IFI anniversary. Church of Valladolid was August 30. No, about August 30. Okay? Iglesia, no? Di ba Iglesia Filipina Independiente IFI. So, happy 118th anniversary para buwas nga now. CC, si Lady Helen Reyes, good PM, CC Gina Galon, Pagsubiron, listening and watching right now all the way from Bago City, mayong hapon. Good PM, Ma'am Wilms. Please greet Father Fred Gamarcha on his birthday today of St. John the Baptist Parish, Bago City. Greetings from Brethren Rai Bong Gamala and family. Thanks a lot, Ma'am Wilms. Father Fred was previous assigned sa Valladolid. Sakto na ho, nakaagi na sa Valladolid and my priest son, Father Bong. His first assignment as deacons and ordained priest 2006. Keep safe and God bless. On kaagim na siya sa amon diri si Father Fred Gamarcha sa Our Lady of Lourdes Parish sa Barangay Bata. No? That's okay, Father Fred. Happy birthday sa imo. Kay Ed Hilado, tawi good PM, Gwitlang Family Hilado sa La Carlota. Gina Galon Pagsubiron. Yes, Lynn, thanks. Kipag sabtanay sila, ha? Rona M. Britannia, good PM. Hi. Gawave si Tuto Eric, mayong hapon lang na sa imo to. Salvigat Tilugo, yes ma'am. Good afternoon, how are you? Good PM Action Tito, watching git kami dari Japon sa Selen Homes. More power lang and God bless you. From Virginia, San Antonio, Alpinda.
Relax lang danay, kabalikan ko lang ng iba neto ng mga greetings dugay-dugay. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Action Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol. Ito Wilma sa pagpangalaga ng siyempre ito na may Dr. Alfred Pure. Nga mapuslanon para sa relasyon sa atong dagsa pamilya o kung kinahanglanon man naton sa aton panimalay. Importante ina, di ba?
Clarissa MQ ha. Ha? Enjoy kay yan, no? Sige, hindi Clarissa MQ. Salamat man sa imo. Yes, Tito Wilma. Aha, ara man sa siniya nga hapon, ano Tita We, ang istorya natin, kasi Sabado, subong nga adlaw, ang akon gusto nga i-share sa ating mga palangga nga mga tagpalamati. Uy, para gini sa mga apo, sa mga apo dira nga nagapamati. May tip si Tita We sa inyo kung paano ninyo mapahappy ang inyo nga mga old, either inyo lola or ang inyo lolo. Di ba? Paano nato mapalipay si lula kag si lulo man? Nan. Abi ninyo, maswerte ka mo nga mga apo kung ara pa inyo lola kag lolo, ay kay 40 iya magpalangga ang lola kag lolo mo, di ba? So, hindi ana ang tiyempo na makaangkon man kamo ideya para nga i-appreciate ninyo ang presensya ni lola kag ni lolo. Makulit man o kung hindi, mapinalanggaon man o kung magahod man, basta lola kag lolo, palanggaid ang mga apo. Pero kinahanglan, i-appreciate ninyo ang panahon subong nga upod ninyo sila. Kag sila naman, kinahanglan, kilala kung gid ninyo mga apo. Diba? Paano? O bisan apo, mga apo, bisan bata ka pa, or let's say may trabaho ka na, o ikaw nga apo may pamilya na, kinahanglan dumdumon mo yan. Ang imo lola kag lolo, samtang buhi pa. Kinahanglan may something kag kid nga ipreparar nga regalo para sa ila. Ano gid Tita We nga regalo? Ay, abi mo lang ang lola kag lolo, kabalugid ka mo, basta nagaedad na very sensitive, kag gamay nga bagay, di na-appreciar gid nila ina. Kung madinungdumon ikaw nga klase sang apo, ay abaw palang gaon kagin ni lola kag ni lolo. Bisan makundit pa na sila. No? Hindi ba natin pang dani may lola nga kag lolo mo patala kagit ito buya. Si lolo ko abaw ka banihot gid. Lola ko baw ka banihot gid. Ay dumdumon niya dira magdala ka mo mapadulong sa ulihi. Yan. Kinahanglan pasensya, kinahanglan atipanon, kag kabalo ka mo, may pagka-KSP man na sila. Anong KSP kawin na? Kulang papansin. Nga kinahanglan, dumdumon ninyo. Ay, basti gamay lang ng dala nyo, bisang tatlo lang nakabilog na dulce, kinahanglan ipain gini either kay lola o kung si lolo man ang haraya sa inyo, puder, pagaan din. Bisan ay candy pa na. Bisan ginadumili pa na sa ila. Kaya nga, bisan sa bata nga gamay mo na ihatag, kag hindi mo sila madumduman o ipaulihin sila, gapanyam id pa na nga. Diba? Tuod-tuod lang. Na, mayara, lain-lain yung mga kinaiya na, sa mga lola kag lolo. Pero mga anak, mga apo, kinahanglan, may something kita na ihatag sa aking mga oldies. Gamay lang nga regalo, malipay na sila. Kaya tuod-tuod kabudlay, magpili sang regalo para sa atong lola kag lolo. Ano gani mga edad ng lola kag lolo naman? Mayara ko man huben nga lola kag lola tay. So, may mga apo na, di ba? 50 and above. Galing si Tawe, wala pa apo. Ay, may mga apo kita sa atong mga hinablos. Nag-enjoy kita. Pero, kabahin ina, amo na wala yung sanya, sa ginatawag nga, bridging the gap. Di ba? Di ba? Yes, sa mga lola kag lolo, kabahin ina na you're bridging the gap. Paagi sa paghatag sa magamay na mga regalo, nabot silingon ginadumdumin niyo sila. Kaya kabalo ka, kung ano mga bagay-bagay nga ilan na hamutan, nga interesado sila. Kinabaluon mo ina, apo. Yeah. Kag kinahanglan tagaan, gid ina sila adlaw para sa ila. Once a week, sa isa ka simana, isa ka adlaw, kung wala sila sa inyo puder, mama or nanay, tatay, pasyaran ka man si lola or si lolo, di ba la? Nagatipon, naga-enjoy. Kaya nga kung wala ang mga apo, malinong ang balay, nagakasubo ang lola kag lolo. May ara man nga lola or lolo nga matinalakon. May ara man hindi sila sugustugahod. Gusto nila mahipos lang. Pero kung malinong na gani, ay diin na itong mga magahod ko kag sabaran ko ng mga apo man.
gusto niya tagaan di sila oras. Kunwari sa inyo po, der, syempre, adlaw-adlaw ginaiyan, ha? Pero kung wala, sa isa kasi maralan si butang naton Domingo. Okay, family day ina. May ara man mga tion nga kung ang kalinong gusto nila, ihatan. Kaya nga ara na silang hindi sila komportable, nga hipos lang, or gahod lang. Kaya ang gusto na nila, ang kasadya kag kalipay, do kalit lang bala, tapos ara naman dugay-dugay. Pero may ara naman lola kag lolo nga ba basta upod kag bugos ang pamilya, ang kalipay suno sa ila, hindi mapulong kag hindi mabayaran sang kwarta. Right, lola, lolo, di ba? Kag kinahanglan himuon man kung ano ang ila ginakahiligan nga himuon. Di ba? Opdan ninyo mga apo, kanang lipay gina. Kag hindi gid basta-basta ninyo nga tilawan. Pero kung ano man ang gusto mo, nga hindi sila gusto, hindi mo man pagpiliton ina. Kag kung kaisa, kinanglan talupang dun man, kag lulong-alon-taw-lang-tawon, man yan, amo nang balita web na may pag-CSP man sila, kulang sa attention. Kaya gusto nila, tagaan nila sila special attention. Kinanglan ang taw-lang-tawon, mo kung nagatililipon, kamo kung ano nag-iagin na himo, dira. Kag abi ninyo, hindi nyo gid siya paghusgaran. Kag hindi man ka magreklamo o hindi ninyo paghikayan kung anong iya ginahimo. May ara na iya mong, may ara niya kung apresyaro mo, ginaitik-itik, ginaiyang lola or lolo, pero may ara, ganyan talupang, yung ginahimo niya, o ting-alan ka, di ba? Yes. Kag nami pagid apo, nami pagid apo nga inam, mag-istorya-istorya kay lola o kung kay lolo, sabang kutaman siya sa iya life, balas ang una. Kung ano, kung lulas ang mga pariyo sa edad mo sa amo sa una, pabayaan mo siya, masuguran mo lang siya gamay, kag doon namin sa mga istorya. Pabayaan mo siya na mag-istorya. Sa iya inagihan sa una sa mga bata sila, nagdinalaga o nagsinultiro sila, kaya nga, bisan sila ka beses mo na nga nabatian, inag-istorya halin sa ila, sulit-suliton din hapon. Pamangkuton mo sila tungod sa ila nga pagka lagawan, di sila nagkahadto, nag-ano sila dito, na pamangkuton mo kung sinong ila first love, nag-crush, paano magpangaluyag, na pamangkuton, sinong first kiss mo lo, na sa mga lalaki, bilang nga mga apo, di ba? Sinong first love mo la, na murag ginakilig-kilig mo na sila ay, no? Hindi bala, abi ninyo malipay na sila. Kahit do para ako lang nga, gina-refresh ninyo ang nangin kabahin sang ila kabuhi. Kag makapabatyag na sa ila mga nakaligad na ay, kumadumduman ko sang COVID ako. Kag may posibilidad pa nga, dira mo mabatian, kag may ma-discover ikaw na makibot ka nga, ay may mga bakay gali sang una si Lola ko o si Lolo nga nahingo sa namatamting mo na bala, nga maka-surprise, nga makapasiga man sa mata mo, ka makapasaka mo sa inyong pilay, doon mong na, may ara man mga posibilidad, nga basi makabati ka sa ila sang hindi nami, o mga negative ng mga bagay na tungod sa ila. Kung may ara gani, kung may namatian ka, nga hindi nami, o mga negative ng mga bagay about sa ila, o hindi mo na nakikita mong reaksyon nga daw, hindi nami sa ila, hindi mo na napag-direksyon ang papamangkot, lainon mo na dayon ay inyo topic. Kung ang iban nga lolo kag lola, hindi na maghambal, siguro hindi na sila gusto nga mag-istorya, siguro nakapoy na sila. Or let's say, ang tupiko nga inyo gina-istoryahan, hindi na sila interesado. Gani, pahimunong ka na lang. Kung parte na sa mga nakaligad, nga daw wala sila interest, hindi mo kipagpiliton. Mas nami, ang mga pictures nila nga mga daan pag ito na pangkayon mo, na pamangkuton, sabihin nila kung sino yung mga upod mo na ina pala tandaan man sa may nga pagbanding-banding sa pag-develop sa imo relasyon kay lola or kay lolo, di ba? Kagara pag Tita We, na ambalan nyo ang tanan nga mga bagay nga inyo ginupdan, halin sang gamay ka. Kung saan, madumduman mo ya bala, no? Na halin sa imo pagdako, ano si lola kay si lolo sa imo, tapos kung kapin paging kong palanggaan ni lola or ni lolo, na ara gida, na
kag istorya mo man sa ila ang natungod sa imo. Kung anong ginahimo mo adlaw-adlaw. Let's say kung may klase, anong ginahimo mo? Kung dalaga ka na or sintiro ka na, kung may nobya ka na or may nobyo or may crush ka, istoryahon mo. O istoryahon mo, iistorya mo sa ila. Nan. Tagain man si Lola kag si Lolo, sang tsansa nga makilala ikaw. Kaya nga masurpresa sila kung daw ano ka-interesado sa magagmay nga bagay ang ila mga apo ang sa nagakatabo sa ila kabuhi kag subong man sa inyo na vice versa na kinanglan mga apo kamo niya develop sa maayong nga relasyon sa inyong mga lola kag lolo. Bisan may ara lola kag lolo nga may nanggaon, may lola kag lolo nga mga nagapasingit or nagapaningal o palanggaon ninyo ina sila kag tubto babaskog pa sila kag mabatian nila kamo bisan kung kaisa sungkit-sungkiton kamo sa ilang mga kamot. I love you lola, I love you lolo. Yes, ma-appreciate nila ina kay madumduman nila ina. Mas nami nga mabatian nila ang pagtawag ninyo sa ila nga, I love you, Lola. I love you, Lolo. Palangga ta kayala, palangga ta kayalo. Nami ang mabatian nila. Sang sa ihambal mo ina, nga wala na sang hangin. Nga nagagwa sa ila mga ilong. Nga ara na nagatupo ang ila mga tupo. Hindi mo ina ma-appreciate. Gani mga apo, sa mga ginmansyon ni Tita Wilma, try nyo para kay Lola kay kay Lolo. Be more patient para kay Lola kag kay Lolo. Kinahanglan magmangin mapinalanggaon kay Lola kag kay Lolo. Kung ano ikaw kapalangga ni nanay kag ni tatay or ni mama kag ni papa, ipabatsag mo ina kay Lola kag kay Lolo mo. Kay abi bala ninyo mga anak, sobra pa yung magpalangga ang mga Lola kag Lolo sa ilang mga apo. Notice nyo na mga ginikanan subong. Kung kaisa gaaway ang mama kag papa, gaaway ang mama kag lola kay ginatapinan sang lola ang apo, di ba? Amo na sila magpalangga. Sobra pa. Okay lang. So anyway, ina ang na-share ni Tita We sa inyo sa karon nga Sabado para sa ating mga apo, kinanglan. Let's make our lola and lolo happy. Bisan sa ano nga paagi. Okay? Ari man nga bahanon, hara sa iya. Kag sa inyo.
kauturan dira nga nagareklamo kag naga-worry sa pagpalanakit sa ila kalawasan, na tungod man sa nga pagpalangalay, pagpalanakit, pagpalamanon sa ila lawas tungod sa kakapoy, pagtrabaho sa mga nagareklamo sa ila rayong kag-arthritis, arang atong panyawan liniment oil. Kaya nga, ang panyawan liniment oil, himo inihalin sa manunggal. Ang manunggal, amo na siya ang panyawan. So sa ating pulong yung panyawan, manunggal sa Tita Wilma. So ang himuon ng gid na haplas with love sa affected area sa panyawan liniment oil. Kung narin yung mga apo, pabanyos ka mo. Sige sa inyo mga anak or sa inyo man, sino na brother or sister, di ba? Sa sulod sang panimalay. Kaya nga, after sinamabad siya ninyo ang kasulhay, kagkatawhay sa inyo sinibugos nga lawas. Kag sa mga pilas-pilas, sa mga katul-katul sa inyo kabataan, pag hindi siya gamiton, ang panyawan liniment, abi ninyo, limpyuhan lang ang pilas, pagkatapos patuluan, nagakuyong ina siya pag after a day or 2 days, makita din ninyo. Napanyawan liniment oil, pwede na mabakal sa mga butika, dira sa inyo, sa kalugar din man sa among sa siyudad sa Bacolod, are available sa tanan nga Sincere Drug Store. Yes, pwede ninyo mabakal ang panyawan liniment oil, kaya itong panyawan herbal capsule. Kag ang celebrity cold so. Okay na, balik man si Tita Wilma. Palamyo sa itong sini mga atong mga listeners sa FB Live at sa kapod sa itong ko sa San Roque, Handumanan, the Luzurias family, Garcia family, Ortega family, and Herdin family, kag sa Kilantang family, Hokson, kag Aldamar family diri sa may Binalbagan. Kamusta inday from Jocelyn Francisco Arante all the way from Australia. Hi, kamusta man kamo dira? Stay safe and healthy. Kinahanglan kita tanan. Magpagabuyo man. Thank you, good inday sa concern. Mel Churita Ferrer, good afternoon, Tito Wilma. Yes, kay Jocelyn Libon Despojo, mayong hapon man. Kay kay Virginia San Antonio Olpinda. Titawe ka pamati, gideri apo kunaw sa imo mga laygay. Sa may Celine man, si Neil, kag si Michelle. Upod ko di sila halong gid. Hi, Neil, ha? Kag kay Michelle, darahay and hello sa inyo. Okay. Virtually Gaspi Coloso, mayong hapon ni Day Wilma, watching right here in Bago City. Aha. Kay Desiree Cahudo, good afternoon, Titawe. Kanami sa imo programa kapamati ko di permi sa imo. Love you, Tita. Salamat man. Okay, nang Jocelyn Salanga ng Jo. Good afternoon. Kamusta na? Stay safe and healthy man ng Jo. Sa bugos man nga pamilya, especially kay Counselor Ising. Gawaga pray kita para man nga matapos na ang tanan. Lloyd Hipolani Bituon. Ara man nagaupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Mayong hapon, Tita Wilma, greetings from Sipalay, Texon. Vendor scene, Tita. Solping, mayong hapon, Tita Will, mag-monitor kami diri sa Maaw. Ines Villasaura, mayong hapon. Kay Sira Afina. Sira Afina, ha? Kung imo, supur nun, Serafina, na-joke lang na dear, ha? Joke lang na angga lang na ni Tita Will. Good PM, Tita Will. Please greet Solatre family sa Maxville, Cubay, La Carlota City. Kag thank you, Tita We. Keep safe and God bless. Maayo yung pagpamati kay Emma Junjun. Katavir, yes, good afternoon, Tita We. Happy birthday kay Nining Junie Bonilla sa Ireland. Thank you, kid. Okay. Kay, arang kid. Mayong hapon lang dara kay Texon Bendersin. Kay Desiree Cahudo, salamat kid sa inyo. Ha? Kag Lichin Concepcion, sige, hi and hello man sa imo. Virtually Gaspi Coloso, kay Keril Gomez, thank you, kid. Rose Guevara,
kay Miss Margie Haniva, no? Mayong hapon lang. Miss Ems, aboso Miss Ems, good afternoon. Salamat gid sa imo sa Bugos Man nga Pamilya. And of course, kay Attorney Doug, hi lang. Mayong hapon lang. How are you? Miss Helen Rios, yes, kay Bing Superal, Kalansa Emasino, kay Gilbert Domabok, kasahuras kay Gary Agtoto kay Apo lang. Mary Jane Mendoza. Karon naman relax lang dara ng iban kay masahon gina ni Tita Uy ang inyo sa mga greetings. Ha? Relax lang, balik pa ko dugay-dugay. Padayon mo siya, Tita Wilma sa pagkagalagan sa My Life Alex on Action Radio Philippine Standard Time. Ano naman ang mapaambit ni Tita Wi sa inyo karon nga hapon man? Ano sudaan niyo sa udto? Ano utan niyo? Ba? Ano inyo utan? May ara kung munggo nga may balatong alubati. Baging gatan manamit man. Tapos kapulos kamatis manamit man. Hindi na dumduman ko ang alubati, di ba? Ang alubati, kung saan na spinach, na panawag nila mo spinach wine sa English, di ba? Well, anyway, sa aton alubati, ang yan scientific name is Bacillia rubralin or Bacillia lucidalin. Yan. Common name, alubati. Sa Tagalog, libato? Libato na panawan. Yan. Malabar nightshade or spinach vine in English. Actually, ang alubati, masilin sa nga vine, kay nagkakabod ni siya mo. Nagalagba, kay nagkakabod, nagkakamang, kay nagkakabod, di ba? So, masami na makita natin, kay nagkatubisan diin lang. Pwede natin matanom ang iya sining stalk, di ba? Nangutan sa mga dahon. Pero mas nani, ang iya siniliso, di ba? Ang iya liso kung magulang na isabwag, kay kanamig isang pagtubo, kalagtong, kalagtong gid sang iya sininga pagtubo kag kalagpad green ang mga dahon mo daw mo ginaiya. Di sa totoo sa makita naton, di ba? Ang kung nagtawon mo ang alubati ni ara ang iya stem is green, ni ara man nga pula, di ba? Iya sa nga, pero ang iya sinidahon heart shape, di ba? Nan. Amo na siya. Colorful man kon pula, purple, or something. Hindi meron man pula-pula, pero di ba? Kung sa mga colors, subong, amo na yung natawag nila nga lilac or lilac, di ba? The purple siya. Kaya ginahimo na ganito sa ibang sa mga kabataan, ginagamit na nila nga kolorete sa ila siniguya. Kaya why side effect sa ila sinipanyet, kasi bunga iya panom. But actually, ang alubati may mga sustansya kag chemical mo na siya nga makuha kita dira. Kag ara sa dahon sang alubati, may saponin, vitamin A kag vitamin B na may glycoside, saponin, stannous, flavonoids, saponoids. Pero ano ba lang nga part pang alubati ang ginagamit nga pwede natin mapuslan sa mga ginabatsyag natin. Kag paano ginagamit ang mga ini? Damo ni siya magamitan ang sila ka-parts sang alubati. Ang ugat sang alubati. Ang ugat, ang duga sang ugat, ginakuha ina paagi sa ang ugat ining tuktukon, bukbukon, na pamo kasi na bala, hindi gani gaon,
na pwede na magamit. Ang dahon naman, sa masabi kay ginalaga na hindi gani ginapuga para makuha iya sini malapuyot nga duga, di ba? Malapuyot ang alubate. Kasi sa mag-utan, kakaglugayon mo bala why mo na notice nga medyo galapuyot ang sabaw nan. Ang iya sinisa nga naman, or ang iya sinivine, may makuha man ikaw dira nga malapuyot nga duga na pwede mo man ina siya, mas manami kung bukbukon mo siya kag tugaon, sigurado gina. Okay. Magsuno iya sa mga pagtuon, ara lang sawi. Sino sa mga pagtuon, kay naandan, sa atong sa mga katigulangan. Hindi ang mga senior citizens, mga katigulangan, ito mga nagliligad pa bala na, mga paamo ka na bala, no? Mapusla nila ang alubate, kag nabuligan sila sa alubate, paagi sa ano ang mga nabuligan sa alubate? Sa mga may buni. Buni? Sakto na tawa. Ang pagpansit sa malapuyot nga duga sa dahon kay mga sanga sa alubate, makabulig ina. Mas madasig ang pag-ayos pang buni sa imo sinipanet. Kung kamo giga dysentery or dysenteria, in short itawe, sorry sa mga nagkakaon, kung ginalupot ikaw, inom ka lang sa malapuyot nga duga. Halin sa dahon ka mga sangatang alubati, man makabulong gid ina. Makabulig gid. Ano pag ito? Ay, sa alta presyon. Sa mga hypertensive natin ng mga kauturan. Pwede mo mainom ang ginlagaan sa dahon sa alubati na kung gasaka ang imo sini nga blood pressure. Kung ibutang mo na lang sa upan, dinamit pagkaon mo, di ako magyapon, di ba, Tita We? Yes! Sa mga sila. Ang duga sang dahon sang alubati, ginamix na. I-mix mo siya, mantikilya or butter, di ba? Madasig ang pagbulong or ang pag-ayos sang sila sa imo panit. Pwede mo man mahampol ang anong nahimo niya na dumduman ko na mo, ang dahon, dik na nila, no, di syempre, tapos ihampol na siya sa panit na kung may pila. Iban gani kung may hubag, tapos pag dik na nila mo na, buuan na nila sa tunga, tapos ihampol, nagagwa ng mata-mata sa hubag. Nagabuswang, yes, that's the right term, Tita We, nagapabuswang sa mga hubag-hubag. Di pagit sa mga ginapunggod ang duga sa alubate, namit man na siya para nga hindi magdako ang imo punggod nga nagatubo sa imo guyaw kung sa din mga pati sa imo lawa. Na Tita Wilma, mas di nga pati sa imo lawa. Kaya bala nga punggod nga nagatubo, Tita Wilma, sa ano diin man, sa likod. May ara man sa dugan. Magluwas sa guya, di ba? Iban nga niya, sa ulo, na yung mga sulog na balanan, pwede galiin na. Duga lang. Kano nga gina-ulcer? Siyempre yung ulcer, ba't sabi mo, sulok-sulok mo, madasig nga mag-ayon mo ulcer, pagi sa pag-inom sa linagaan sang down sa pagsakit, pagid sa imo sulok-sulok. Ugat naman sang alubate. Kag ang iya sini mga stems, nami, gina, sa pagpalanakit sang imo sulok-sulok. Sakit, pagid sang ulo, ang iya malapuyot nga duga, halin sa daon kag sanga, ihaplas mo lang sa ulo, na kung gaskit imo ulo, para madulang pagpalanakit, nga imo mabatsyagan. Hamakin mo yan. Amo na gali ka mapuslangan man, ang alubati para sa aton. Karon nga hapon, tawi ang alubati baw. Okay, so, salamat gid Tita Wilma, na amuli na ito na share man sa inyo sa karon nga hapon. But anyway, thank you, kid, ha? Kag, hindi pa natin pagkalipatan gali sa ito ng mga kauturan, ang Tita Wilma, ang Zenon Plus Gold, no? Kaya sa ito mga kauturan, subuna, kapangita, pagin sila, masking pa ba, epektibo, yung classic food
Sample Plus Gold. Okay. Dugang pag-inetan ng mga greetings dira sa ating mga palangga ng mga tagpalamatingan ng po sa ating Facebook Live. Kay Virgil Gaspi Coloso mayong hapon, Inday Wilma watching right here at Bago City. Kay Desiree Cahudo, good afternoon Tita. Kanami sa imo programa, yes. Love you Tita We, kapamati ko di permi. Salamat kay Desiree, kay Lloyd Hipolani Bituon, good PM. Tita, God bless. Sa imo man, salamat gid. Kag, di pagin Tita Wilma, kay, sorry ha. Anthony Ara, sa Anthony Jones, Tabulong Habilio, good afternoon. Kay Inday Chin Officer, good afternoon man. Kay Texon Benderson, Tita, good afternoon. Kay Lijin Concepcion, yes. Kay Real Gomez, good afternoon. Kay Rose Guevara. Kay Gary Agtoto, mayong hapon. Gilbert Dumabok, salamat man. Kay maayong hapon dira pa mo kana bala Tita We. Gary Agtoto. Okay. Ara man si Annabel Di Juan, kay Josie Joy Dingkong Jimenez, kay Jermily Kabuhayon Trinidad Emesino. Mary Ann Gaudetti Monville. Salamat ha. Inday Blaza, kay Leto, sorry about tama man. Lito may buena or may buena, Tita Wilma. Ines Villasaura, good afternoon. Zarina May Bugaay, salamat man. Kay Nunoy Pordan, kay Michael Camalon, kay Just Kuwong Ogetinas, Uyamal. Cory Bidaha, salamat. Mayong hapon man sa imo, kay Munina Gahe. Second ka-batchmate sa Bat 78, good afternoon. Thank you, Jean. Kay Hini Dinucadis, salamat man. Kay Jonah Pinuela, Tonton Jimenez Despi, good afternoon man. Salamat, kid. Bawara sila. Rosaleo de los Reyes, yes, good afternoon. Danaina na nakabasa na ko nakaina sang imo greetings kaina pag solping mayong Tita Will. Mayong hapon Tita Will, my greetings from Sipalay. Halina kay Texon brother Zin. Tita Wilma kami diri sa Maaw, yes, Ines Villasaura. Salamat man. Liza Diaz, mayong hapon Tita Wilma palikot tamyo sa akong pamilya Diaz family and Amore family dira sa Barangay Inayawan. Labi na gid sa akong Lolo Doming. Salamat gid. Kay Valencia Kinet. Nga pita Tita We. Oy, salamat gid Kinet. Tawi, good afternoon, Anthony Jones, Tabulong Havilio, yes, Danay na. Marley Villasancio, good PM, Tita, I'm watching in Saudi, great lang family, Villasancio from Marley in Saudi Arabia. Monitor lang kami, Tita, through FB Live, kay Brown out dere, hindi kami kapamati sa mo sa Transistor Radio. Okay, Anthony Jones, kamusta lang da kay mama mo man, mayong hapon, Tita We. Terol Dizon Jean Marie, salamat kid. Oho, damdam mo gali sa ila. Okay, enough na naanay ha. Kay ma-horoscope si Tita Wilma, dugay-dugay. Okay?
Radio Philippine Standard Time. Ito na ni Dr. Pinoy. Kuwanin ka. Naman sa itong tagsa ka horoscope. Para karon nga adlaw, Sabado, syempre, titawe, ha? Sa mga nag-celebrar sa ila birthday today, August 29, sa ating mga celebrators, again, happy birthday, especially kay Father Fred Gamarcha. Father Fred, happy birthday! Ayun man sa amon nga mga taga-bata. Kaya nangin Harris Chris namon man ini siya before. Father Fred Gamarcha, happy birthday. Sabay nga padayon ito nga mga serbisyo sa pumuluyo sa katauhan. Okay? Mayong nalawas. Kabay safe na safe as always. Sa mga naga sa ulog man sa ila wedding anniversary, happy anniversary. Okay, una Tita Wilma nga zodiac sign, Virgo. Ang mga Virgo na tawag gusto 23, tutog September 23. Virgo, kung mahimo karon nga adlaw likawan mo nga magbuhi ikaw sa mga matigas or masiling wala naton masakit nga tinaga nga makapasaklaw sang balatsyagon sang iba. Tungod madulaan ka sang control sa gusto mo nga ihambal, kung kaisa malipat sakit na tugiling imugin pangbuyan, ha? Okay, isa pa yes, Virgo, maninguha ka, magsakripisyo ka, para nga maangkon mo nang imong ginahandom. Mga maswati mo nga mga numero 4, 7, 18, 36, kag 44. Light blue is your lucky color. Kadto kita sa Libra. Ang mga Libra, Setyembre 24, tugtog Oktubre 23, ikaw Libra, kung support ang kinahanglan mo, maangkon mo gid ang full support sang tanan. Kag kung mahimo, panting ang tingaman na yung palamatinan, para nga makita mo ang imo ginapangita. Buti nga na imo pamatinan, bala kag ang imo mata na gamita sa imo ginapangita. Mutuwanti mo man nga mga numero 4, 15, just sa 24 kay 36. Cobalt blue is your lucky color. Kadto kita sa zodiac sign nga Scorpio, ang mga Scorpio, October 24, tugtog Nobyembre 22. Yes, Scorpio, para makasiguro ikaw nga wala ka magsala o kung hindi ka magsala, siguraduhin mo ginanay ang bugos na detalye sang anuman nga himuon mo antes ka mag-umpisa. Maswerte mo man nga mga numero 6, 7, 13, 20, 28. Lucky color, scarlet. Sagittarius, ang mga Sagittarius na taon Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21, tingukaan mo na manyan mahinalungon ikaw sa tanan nga bagay sa Sagittarius. Pangitaon mo man ang solusyon sa ginaangkon mo nga problema. Kag isa pa, likaw ka din sa kung ano man nga chismis. Maswerte mo nga mga numero, 6, 12, 22, 36, kag 40. Orange is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn ni tao Disyembre 22 to Dinero Justin 9, ang jutay nga problema sa sulod sa inyo puluyan, makahapag na sa inyo sang kaakit. Pero kung tagaan mo man sang atensyon, ay kasulbaran na, gets mo, na mga aking ka man, timuan na lang para maging matawhay ang tanan, na? Maswerte mo nga mga numero 3, 18, 26, 37, 39. Your lucky color is ivory cream. Ang mga Aquarius naman, ang mga Aquarius na tao, Enero 20, tugtog Pebrero 18,
ang imo mga maayo nga nahimo may kabaylo ina nga grasya. Kagabi mo posible may maayo nga offer para sa imo nga maangkon mo din kabayo pa. Masuwanti mo nga mga numero 9-16, 22-38 kag 45. Lucky color lemon green. Una pa lang ina nga bayan sa nga pagbasa sa inyo mga zodiac signs para man karon nga adlaw Sabado. Mayong hapon nanda kay birth signs, mayong hapon tagutian to monitor kami ni Ani nga duha. Hello, halong gid ka mo ha. Relax lang, si Tita We magabalik pa pagkatapos sa mga ini. Okay, dugang paginaton nga mga greetings. Hi. Jean also, sir. Hi, beautiful. Ikaw ang beautiful, ha? Ikaw. Mayong hapon gid sa imo. Sunday Doris. Siling ni Sunday Doris. So, stay at home. Keep safe. Ano inang imo iya, ha? Yes, to Mrs. Sofia, good afternoon. Kay Hazel Domingo, yes, kamusta lang sa inyo? Madamo gid nga salamat kag maghalong man kamo dira, ha? Halong kag halong gid wala sa malain sa nagahalo, ha? Halong gid ang lawas ninyo. Kay Tirol Dizon Jean Marie Mayong hapon man da sa imo, girl. Okay na Tita Wilma. Kag ara man si Kinat Inday Liza Diaz. Tita Wilma palib ko tayo sa akong pamilya. Diaz family na more family dira sa barangay Linya 1. Yes, done. Kay Inday Sunday Doris, stay at home. Tapos na natawid. Dennis Kapatar. Hagay kamo kung hindi kamo hagay lagaw, kay kadelikado na ginhambalya na. Kag-ara man nagaupod sa itong subong nga hapon si Joseph Aligre Doria. Salamat man sa imo. Okay, paamo kana pala Tita Wilma. Gani ka po dira ang hambalya gani nga maghalong-halong gid. Kag-ara man Tita We ho na naga-upod man sa iton si Inday James Roales, good afternoon. Kag kay Inday Rhea Hipana, kamusta na ikaw? Siling nga Tita We, miss you. Okay, salamat man. Kay Inday Alma Gonzales Posisyon, salamat man. Dira sa may sumad. Kay Miss Jane Candido, Miss Jean Candido, kag kay Nanay Pert Candido, salamat kid. Kay Roming Dinoy, mayong hapon. Kag kay Girum, salamat man sa inyo. Enough na nanay, ha? Okay, salamat, kid.
Alas 12:22. 12:22. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Okay, Tita Wilma. Padayuno nato ng pagbasa sa mga nabilin ng mga zodiac sign para man sa ito sa horoscope sa karon niya nga adlaw, Sabado. Ari na kita sa zodiac sign niya Pisces. Sa mga Pisces, sa mga mananatao, Pebrero, Justin 9, tugtog Marso 20. Adi mo, ang mga bagay, Pisces, na nagagabu sa pensar mo, may ara iya pamaagi nga mahatagan mo ina kasulbaran. Kung hindi man ikaw magpadali-dali sa pagdesisyon. Mga maswati mo nga mga numero 27, 15, 33, kag 34. Lucky color, dollar green. Sa mga Aries naman, Marso 21, tugtog Abril 19, Aries, mga Aries, hindi na pagpabudlayin inyong kaugalingon. Kundi, kung may problema, pangitaan yun lang solusyon. Kay sigurado na makakita ka mo sa husto na pamakakit. Maswerte ninyo nga mga numero 4, 18, 26, 37, kag 42. Lucky color, peach. Sa mga Taurus, ang mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, kung mahimo Taurian, katagan mo man sang gusto nga pagpaninguha ang imo, ginaan ko nga trabaho subong. Kaya nga, ara, dira iya ang kapuslanan para sa imo. Importante ina iya kaayo. Taurus, maswerte mo man nga mga numero, 7, 16, 20, 33, kag 40. Lucky color garnet red. Sa mga Gemini naman, mga Gemini na tao, Mayo 21, pagtugon niyo 21. Dako nga bagay ang mahimo sang pagsalig. Gani hindi mo ina dapat pagabusuhan, Gemini. Kinanglan padayunon mo ang imo katamban. Maswerte mo nga mga numero 8, 10, 16, 30, kag 35. Lucky color, brown. Sa mga Cancer naman, Hunyo 22, tugtog Hulyo 22. Hustugin ang panahon para sa imo karon nga adlaw sa papangitas ng solusyon sa kung ano man nga problema nga nagapagamo sa imo dughan kag paminsaron Cancer. Kag karon nga adlaw may posibilidad may mabaton man ikaw nga bagita. Maswati mo nga mga numero 6, 18, 25, 30, kag 43. Green is your lucky color. Sa mga Leo naman, Hulyo 23, tugtog Agosto 22. Wala ikaw sa mga problema sa sulod sa inyo puluyan kung sa imo man trabaho na o kung sa imo man ginatrabahuan. Mangin maayo ang dalagan sa imo mga hilikoton karon nga adlaw. Maswati mo nga mga numero 8, 13, 22, 34, kag 45. Your lucky color is purple. Pwede ba tiyan natin na itong tag sa mga zodiac sign para mag-session tag sa horoscope sa karon iya nga adlaw na Sabado, Agosto 29, tuig 2020. Sa mga kauturan natin dira, para naman sa complete management sa atong siniliver o kinato na tayo, ay DTX 500 capsule mo ina. Kaya nga, ang DTX 500 capsule, ang may detoxifying compound nga negative sa atong atay. May mga active ingredients man phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation ungkon sa paghubad sa atong siniatay. Gani kinahanglan para maging healthy ang atong liver, kinahanglan mag DTX 500 capsule kita. Pwede nato ni na mabakal online pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph. Hindi gani araman sa Kalusuganyan Facebook page. O pwede man ang aton Zenthon Plus Coffee Mix sa aton pagpangipikapi. Ang kape nga suwabe nga aroma, suwabe ang timpla, kag suwabe ang sabor. Ini ang hiwalin sa soya, balunggay, kag Zenthon. Kag tandaan nyo lang, ang Zenthon Plus Coffee Mix sa nambal na naton, may mga vitamins kag minerals, may ara pa insoluble fiber nga nagabulig sa pagtinglo sa aton colon o kung aton man tinai.
Gani sa itong pagpangapikapi, Zenthone Plus Coffee Mix ang atong kinahanglan. May kapi ka na, may bulong ka pa. Okay, sa silingabahin, Di anay ninyo si Tito Wilma sa ato man pagpangamuyo. Mga muyo kita para sa ato mga kauturan, para sa atong tanan, angot sa sini pandemic ng COVID-19. Especially sa aton mga pasyente, magluwas na sa aton mga front and backliners, kag sa tanan nga mga opisyal sa atong gobyerno nga nagapaningpa na makakita sa kasulbaran sa aton away batok sa COVID-19. Of din ninyo ako sa pagpangamuyo sa oras to imperata batok sa COVID-19. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Islamo kung sa panawag sa imo makalian mo kami tanan batok sa amon ginapangatubang sa karon nga COVID-19. Ang aton 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat sa inyo mga palanggan ito ng mga tagsalamatin.
Tiunas ang pagpaalam ni Tita Wilma sa itong pagpanalagad sa karon nga weekend katapusan ng Sabado sa bulan sa Agosto, Petsa 29, 2020. Ang ito naman Bible verse for today, halin sa John chapter 16 verse 33, and it says, I have told you these things, so that in me you may have peace. In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world. Padamo din niya salamat sa inyo mga palanggan natin ng mga tagpalamati. Pasan niyo sa ulan natin malabutan. Gani standby sa ito na takong drama, mensahe sa pagsigugma. Happy weekend, happy Sunday, and happy family day. Harabwa. Salinas na naman. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon